Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bugos nga Region 6, ginpaidalom na sa Office of the Civil Defense sa Red Alert bangod sa bagyo nga awring. Online registration para sa bakuna kontra COVID-19 insuguran na sa Bacolod. Lapsag nga ginbilin sa gawa sa simbahan sa Kawayan, yara na sa iya nga foster parents. Daycare center ginsulod sang Kawatan. Kag sa tripping ni Rumeng, aton bisitahon ang isa ka strawberry farm diri sa Negros. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, syudad sa San Carlos ang liwat nga magabutang sang checkpoint sa border sa syudad kag sang Vallehermoso sa Negros Oriental. Ini kasunod sa direktiba nga nabato ni Mayor Renato Gustilo gikan sa probinsya sa pagbalik sang checkpoint sa among border. Ginsiling ni Mayor Renato Gustilo sa Digicast Negros nga sa Lunes sila ang liwat nga magabutang sang checkpoint. Sa text message naman ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Digicast Negros, iya ginsiling nga humalin pa man sang ginsira ang border sang probinsya, wala sang mando nga kakason ang border control. May tion lang sunod sa kay Lacson nga wala sang may na-deploy para ini ang mabantayan. Sunod sa gobernador, ang mga may special permits lamang ang tugutan nga makasulod sa among border. Sa Marso 1 naman, tugutan na ang pagsulod sa mga residente sa Mabinay sa Negros Oriental sa Cabancalan City para sa ilang mga transaksyon kag sa sulod lamang sang 12 ka oras. Samtang padayon naman nga sirado ang puerto sang San Carlos City kag Toledo sa Cebu. Magluwas na lamang ang para sa cargo kag mga pasahero nga may emergency kag medical needs kag sila ang dapat mayara sa nagakaigo nga mga dokumento. May directive naman po ang province to put up the checkpoint sa Monday. We will start conducting checkpoint. Sa Vallehermoso na Mayor, bali i-check naman, bali buot silingon isirado kung may checkpoint. Hindi man siguro gitsirado ang magsulod, kinanglan may mga requirements sila to follow. Sa number 9, bagong bunag galap sa gaginbilin sa gawa sang simbahan sa Banwasang Kawayan ang yara na karon sa iya nga foster parents. Sa dagdigad nga Webes, ginbilin sa gawa sang simbahan sa Barangay Inayawan sa Banwasang Kawayan ang isa ka lapsag nga naputo sa jacket. Suno sa Women and Children's Protection Desk ang Kawayan PNP, posible bag-o lang nabunag ang among lapsag sang among tion bangod sa bag-o lang manautod ang iyang umbilical cord. Isa ka pastora sang simbahan suno sa WCPD ang nakakita sang lapsag kag ilaman nga gindala sa ospital pagkasunod nga adlaw. Yara na sa maayo nga kondisyon suno sa pulis ang bata kag subong nga adlaw sa ang ginkuha na sang iyang nga mga foster parents nga taga Himamaylan City. Sa number 8, daycare center sa Barangay 1 sa Bacolod ang ginsulod sang Kawatan. Ginpasaka na subong nga adlaw ang kaso nga robbery batok sa kay Jomar Santillan nga suno sa pulis kilala nga kawatan sa Barangay 1. Si Santillan amo ang suspect sa pagransak sa mga gamit sa sulod sang daycare center sa Purok Bulinaw sa amo nga barangay sang Martes. Pila sa mga ginkawat nga mga gamit ni Santillan sa daycare amo ang rice cooker, karaoke, TV, ceiling fan, bugas kag iban pa. Nagaalagar ang suspect suno sa pulis nga bukas na nga daan ang daycare amo nga iyan na lang ini ginsulod. Na-recover man sa suspect ang mga items nga iya ginkawat. Siya ang detained na sa Police Station 2. Sa number 7, duga nga 12 ka mga barangay sa Negros Occidental ang ginakabig sa karon nga drug cleared. Gindeklarar na drug cleared kung hilway na sa illegal nga droga ang 12 kaduga nga mga barangay sa nagkanilaing nga mga banwang syudad sa Negros Occidental. Ini matapos ang maidiid nga pag-usisa sa Regional Oversight Committee on Dangerous Drugs.
Ang mga barangay nga nagdugang sa drug-cleared barangays amo ang Barangay Pantaw sa Calatrava, Barangay Basak sa Kawayan, Barangay Damgo sa Ibi Magalona, Barangay Kambaog sa Hinigaran, Barangay Poblasyon sa Hinubaan, Barangay Buenavista sa Himamaylan City, Barangay Banog-Banog sa Isabela, Barangay Andulawan sa Ilog, Barangay Puy sa Sagay City, Barangay Kapitan Ramon sa Silay City, Barangay Zone 7 sa Talisay, kag Barangay 15A sa Victoria City. Ang tagsa ka mga tiglawas sa mga barangay ang nagpresent sa committee agud mapamatud-an nga hilway na sa illegal nga droga ang ila nga mga barangay. Magluwas sa Negros Occidental, may mga barangay man sa Isla Sampanay kag Guimaras nga nag-upod kagin drug clear sa programa kagin patigayon sang Oversight Committee. Sa number 6, mga doktor sa nga City Health Office kag Barangay Health Center focal person nagpaidalom sa lecture angot sa COVID-19 vaccine. Ang lecture ang ginpamunuan sa Bacolod Emergency Operations Center kag COVID Vaccination Council sa tinutuyo nga mapalabot sa ila ang mga impormasyon tuhoy sa bakuna nga dapat mapahibalo sa pumuluyo. Sila ang nagtipon sa lobby sa Bacolod City Government Center para sa lecture sining nga hapon kag ginpahangop sang efficacy sang bakuna pati na ang storage pagdapat sini sa mga magapabakuna kag mga possible nga side effects. Pagkatapos ng lecture, ginapaabot nga magabulig ang mga doktor kag Barangay Health Center focal person sa pagpahangop sa pumuluyo sa ilatag sa mga barangay para mahaylo sila nga magpabakuna. Naghimo man sa mga flyers kag posters ang EOC para itapik sa mga barangay para mas maathagan ang pumuluyo tuhoy sa bakuna kag makadesisyon sang husto kung luyag nila nga magpabakuna. Sa number 5, banwas ang kandunin na pilian sa probinsya para sa simulation nga himuon sa pagbakuna kontra COVID-19. Sunod sa kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, malayo kag suludlon ang banwa kag wala labot diri, wala pagitsang storage capacity. Luyag sa probinsya nga mapat-ot ang tanan nga detalye kag kinahanglanon para sa pagpatuman sa COVID-19 vaccine. Sa karon, nagakomply na ang mga local government units para sa online registration sa mga health frontliners ini nga amo ang unahon sa natalana nga pagpangbakuna. Ginapasumiti ang mga banwa kang syudad suno kay Diaz ang master list kag ang mga local health officers naman sang ilatag sa accomplishment report. Humalin sa mga persona nga dapat mabakunahan padulong sa mga vaccinator ang lugar kung sa diin patigayunon hasta sa pagtransport sa bakuna kag ang storage sini ang dapat nga maplastar na. Samtang ginabi-abi naman ni Diaz ang pagtugot sa presidente sa pagbayad para sa gin-advance purchase nga bakuna. 15% lamang kung tani sang gin-advance purchase ang pwede nga ma-release ang tagsa kay LGU. Sunod kay Diaz, ang private sector ang damlag pa nagpabutsyag sang bulig sini sa kung tani kulang nga kantidad sa kinahanglanon nga balayran kung wala na tigayon ang pagpasar sa amo nga memorandum order sang presidente. How the delivery is going to be made and how people are going to be transported to the vaccination center. So I think ang isa na to gina-ay as vaccination center ang ila covered court, no? The ila covered court where we usually hold the gatherings. So I think it's enough space, no, for us to hold the vaccination dira sa ila sa Kanduni. We are also coordinating with the PNP who will also provide security. Sa number 4, active COVID-19 cases ang Negros Oriental ang nanaog na sa 150. Ini kasunod man sang pagka-record sang 23 ka new recoveries. Kung sadto naglabot sa malapit 300 ang active cases sa probinsya bangod sang pagdamo sang kaso, karon nagpanaog na sa 150 ang active cases sa probinsya matapos ang pila ka adlaw na mas madamo na sang recovered cases ang na-record kung ikumparar sa new cases. Kahapon, may 23 ka bagong recoveries sa probinsya. Kadaman sa mga new recoveries ang sa banwas ang Sibulan kag Valencia nga karon nagpanaog na sa single digit ang active COVID-19 cases. Ang Dumaguete nga may 57 active cases kag Bayawan nga may 13 active cases. Idinalang sila ang mga LGU nga may double digit COVID-19 cases sa Negros Oriental. Pito naman ang dugang nga kaso sa probinsya kahapon, 1,633
ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental. Samtang Negros Occidental ang may napulo naman ka bag-o nga kaso sang COVID-19. 5 diri ang local cases. Duha naman ang nagdugang nga bag-o nga kaso sa Bacolod City kag initanan ang local cases. Sa number 3, syudad sa Bacolod nagpagawa na sa online registration para sa maluyag magpabakuna kung mag-abot na ang COVID-19 vaccines. Ang mga luyag magpabakuna ang mayara lang sang humanon nga online application form kung sa diin kinahanglan nila nga ihatag ang pila ka mga personal data nga kinahanglanon sang Bacolod Emergency Operation Center sa pag-assess kung bala eligible ang aplikante nga mabakunahan base sa ilang medical history. May alternatibo man nga pamaagi sa pagparehistro para sa bakuna. Ini ang papakik-angot sa ilang tagsa ka mga barangay o kun employers nga amo na magparehistro sa ila online. Nalakip man sa mga ginapangayo sa mga luyag magpabakuna among ilang consent o kun pagpahanugot bangod hindi mandatory ang pagpabakuna. Ang mga eligible nga mabakunahan ang pagatawgan kag hatagan sa ilang schedule sa pagbakuna. Nagapasalig ba ng Bacolod EOC nga nagasunod ini sa Data Privacy Act nga nagapasiguro nga magapabilin nga pribado ang personal data sang mga aplikante. So ang sa barangay na lang niya, ang barangay, ang muna man na iagit pagdadan sa mga barangay naman all the way to the Poroks. And then for now, open sa ng registration nga online para sa mga companies kag sa mga sectors. Sa number 2, Bagyo Auring ang isa na ka-severe tropical storm kag mahinay nga nagapadulong sa Davao Region. Base sa Severe Weather Bulletin number 6 ang pag-asa, ang bagyo ang yara sa 535 kilometers sa nasidlangan sang hinatuan Surigao del Sur nga may dala nga maximum sustained winds nga 95 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob sa 115 kilometers per hour. Ginpasaka na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa pila ka mga lugar sa Davao Region, Agusan del Sur kag Surigao del Sur. Pero ginapaabot nga maghuyang si Auring sa tion nga makaigo sa landmass kag bangudman sang paghuyop sang northeast monsoon o kun amihan. Base sa track sang bagyo, ginapaabot ang paglabay ni Auring sa Visayas sa Domingo sang gabi o kun Lunes sang aga. Ini magadala sang mabaskog nga pagbunok sang ulan sa mga apektado nga lugar kag may dalaman nga mabaskog nga huyop sang hangin. Nagapanugyan ang pag-asa sa publiko nga mangin alerto sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa mga lugar nga may malawig nga pagbunok sang ulan. Sini nga hapon isa ka passenger ship nga MV Light Ferry gikan sa San Carlos City padulong sa Toledo, Cebu ang ginpabalik sa puerto sang Philippine Coast Guard bangod sang dalagko nga mga balon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, bugos nga Rion 6 ang ginpaidalom na sang Office of the Civil Defense sa Red Alert bangod sa Bagyo Auring. Pila sa mga nabahaan na sadto nakahanda na. Yaring report. Ang ini nga mag-asawa nga nagapuyo sa higad sang Taytay sa highway sa Talisay City, masako na sa pagpanghigot sang ilang nga trapal. Nagapanghanda na sila sa pag-abot sang bagyo nga Auring. Ah, okay. So ginakon mag-ulam mo nga tsimpo ginakakas nyo lang. Oo, manuyan po. Basi sa puwan mo lang kundi din. Gabaha na din sa inyo, sir? Oo, nakabagat ko ba? Gahaka na din. First time man na to. Pero subong nga preparasyon na ni sa bagyo daan, ma'am. Oy. Wasak. Ang ini nga puno sang duldol diri sa may Purok Santan sa Barangay Zone 1 sa Talisay City sa gihapon ang gintapsa na sa mga sanga. Tuma na ini kuno kadako kag kun makusog ang hangin, delikado ang mga sanga. Ano biyo? Dako-dako na sa biyo. Delikado? Oo, kay gahapon gagi ka damatuktan sa blanan kakuha na sa. Subong pa lang, nagapanghanda na sila para sa bagyo. Nadudla na sila sa natabo sa ila sang pagbaha sadtong Enero. Tubtob subong, nagapabilin sa gihapon ang halit sang baha sa ila. Sa ilang nga ugsaran, yara pa ang mga gamit nga hindi na mapuslan bangod na bahaan. Ang ini nga mga ulunan nasulod sa sako kag ginhimo na lang nga basura. May foam pa sa gihapon nga nabulad. Ang iya kaigod balay nga si Leopoldo Magbanwa nagpanghigot sang ilang nga mga atop kag nagbutang sa mga pabugat para hindi malupad sang hangin. Tapos na namon nga balay, ginahigta namon kay basi magkalapalid law. Nabutang ka ng higot nga daan? Oo. Hindi, preparar mo. Kaya nga wala itong pa magabot ka. Hindi ka magpreparar. Amo na sa. Isa na sa mga preparasyon nyo. Ito ng amon ng mga gamit.
preparar man namon kay basi tumaka naman ang tubig. Nadudla na sila sa natabo sa ila, gani subong, mas preparado na sila basta may pakadto nga bagyo. Sa Lacson Street sa Bacolod, gipang piod kag gipang higtan ang mga billboards. Humalin kay nasang aga, makusog na ang dapya sang hangin, kag may lapta-lapta nga pag-ulan nga naeksperiyensahan. Ginpaidalom na sang Office of the Civil Defense sa Red Alert ang bugos nga Rion 6 nga nagalakip sa Negros Occidental kag Bacolod City. Ginapaandaman ang tanan nga mag-ulo aligmat, hindi na pagwalaton nga magsaka ang tubig antes mag-evacuate. Ginapaandaman man ang mga mangingisda nga likawan anay nga magpalawod kag ang mga yara sa bukid nga bahay nga nagapuyo nga mangin mabinantayon sa posible nga pagluntad sang landslide. Kag sa tripping ni Ruming, nakaibalo ka mo bala nga mayara sang strawberry farm diri sa Negros? Ini ang amo nga ginbisita. Isa ka grupo sa mga mangunguma ang sa karon nagapatubo sang strawberries. Ini pinaagi sa isa ka non-government organization kag sa bulig man sa Department of Foreign Affairs. Pero antes ka magkadto sa strawberry farm, kinahanglan mo anay magtabok sa bukid. Masakay ka sa cable car para makalabot didto. Samtang nagabiyahe, ma-enjoy mo ang views ang palibot. Pag abot sa farm, masaksihan mo ang strawberry plantation. Kag may patilaw pa. Sa hindi madugay, makaproduce na sila sang strawberry nga ipabugal sang Negros. Diin ini, hibaloon sa buwas sa tripping ni Ruming, 10 a.m. sa Facebook page kag YouTube channel sang Digicast Negros, kag sa Kekat channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas sang Ilog. Kaya Barb, na-amaze kami, wala kami kabalo all the while nga may strawberry farm kita diri gali. Cold gina nga lugar, Ruming. I think. Secret. Hindi buwas sa bala na nila now. But syempre dapat cold siya nga lugar. Kanami kay group of farmers nga through the help of isa ka NGO nakaproduce sila, nagatanom sila sa mga strawberry, ang mga seedlings halin sa Baguio gidala diri. Sa Trinidad lang ko yung kalakat nga strawberry farm. Wow. Benguet. Ako niya Trinidad and Tobago, pati wala pa ko kanto da. Pero hariyari sa Negros lang Barb, ibaloon buwas 10 a.m. kay kanami it's a feeling nga ibaloon bala ka taga Negros ka. Wow, may ari tani di. Lapad ning. Barb subong dumayara sila do sir. Lapad naman siya but ga-expand siya nga ga-expand bali for now may tatlo sila ka farmers nga ikaw si farmer amuni matanom ka strawberry, ikaw si farmer amuni matanom ka manda, so ga-expand hopefully makaproduce na si Negros ang strawberries. Balibuot sa lingon ning manug-produce pa lang, tililawan pa lang ilang Naka-harvest sila by December, hindi pa siya mo nakadamo but basi maka-harvest pag sila sa niyo kay damo nang gid katama sa isa agi kadto ani namon 3,000 katanom nga strawberry. Wow, 3,000. Malay mo, life is sweeter in Negros nga daan. May strawberry na ta. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!